Kag sa number 1, Bacolod City Legal Office na Nasugilanon na sa property owner para sa himuon nga demolisyon sang overflow nga nagasablag sa Kabiguan Creek sa barangay Pahanukoy nga amo ang ginatudlo nga ginahalinan sang pagbaha. Sa video ni John Ray Trahico, makita nga hunas ang Sumag River samtang ang nagaangot nga Kabiguan Creek ang tagalumapaw na ang tubig tungod sa magamay nga overflow nga nagasablag sa alagyan sang tubig. Sa ginpatigayan nga inspection sang katapos ng City Legal Office kag City Engineer's Office kahapon, nakita nga ang overflow nga ginakabig illegal structure ang kabangdanan sang pagbaha sa mga kaiping nga purok nga nasakpan sang barangay Pahanukoy sa pagbunok sang ulan. Pila ka mga motorisang inoras nga na-stranded, pati na ang mga ambulansya nga naghuot sa Araneta Highway tungod sang baha. Ginpahayag ni City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr. nga nagsugot ng property owner nga ipakakas ang overflow nga nagasablag sa Kabiguan Creek. Sa pagsinapol, ila istoryahan kung sino ang magapademolish sang illegal structure kag maga-construct sang temporary nga taytay nga maagyan sang mga pumuluyo. Samtang ang Department of Public Works and Highways ang magatalana sang 25 million pesos para sa drainage construction project sa Banga Tumaro kag Banga Aning. Agod makapahagan-hagan sa malawig nga pagbaha nga nagaapekto sa barangay Pahanukoy kag Sumag sa Bacolod. Now, okay man sila na ipaguba. Ang ano lang nila kung butangan ng to bridge na no po. Nabakot hindi ko nakapromisa ko na no, kasi way na budget pa butang. After niyo? Akin mo no, kung nabakot hindi pa kami kabutang na bridge. Kaya una bes, way walang dalan na i-connect ang dalan. Kung unless na ibutangan mo na dalan, i-donate mo sa city para mabutangan ang bridge.